Sa number 10, may isa ka bagyo kag duha ka mga LPA nga gina-monitor ang pag-asa sa karon. Ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility nangin bagyo na nga Dante. Ang isa pagid ka LPA nga yara man sa sulod sang PAR ang may medium nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Kaina, may ikatlo pagid nga LPA nga nakita ang pag-asa sa gwa sang PAR ang may medium man nga potential nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Sunod sa pag-asa, mas balantayan ang habagat nga amo ang nagadala sang ulan sa mga porsyon sang Luzon kag Visayas kay ginapabaskog sini ang mga LPA samtang nagapalapit sa Pilipinas. Nadala sa mga lugar nga ginaulan bangod sang habagat sa may Visayas, amo ang Western Visayas kag Negros Island region.